ang Ginoo nagsiling nga sa aton pag-away sa aton alawayon, siya mag-aaway para sa aton. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pag-review, pag-seeding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ini isa ka Ilonggo o kung hiligay nun nga version sa atong weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tumadong, ang inyong masonson nga host. Kaya sa siningation, ari ang aton mga resource persons nga ako nagapati nga madamo gid sa aton nga makutlo halin sa ila. Ang ako nunay pakilala sa inyo si Sir Manny Sabio Jr., isa sa aton mga professors diri sa School of Theology diri sa CPAC. Sir Manny, may adlaw sa inyo. May adlaw sa inyo, Dok. Kung greet sa tanan nga naga-tanaw sini nga lesson review. Ako nagapangamuyo ang akong tanan damo gid nga mga lesson na ato ma-learn kay ma-apply sa atong kabuhi. Yes, and that's correct. Damo gid ang aton nga makuha karon mahaturan. Ay kadwa na akong nga pakilala sa inyo, siya ang aton nga former una naton diri nga dean sa School of Theology. Galing ginbato niya ang panawagan dito sa Thailand, mga kauturan. So siya subong isa sang mga theology professors dito sa aton nga eskwelahan sa Thailand, ang International School. Asia Pacific International University. And that's correct. Si Dr. Pastor Victor C. Montaño. Doc, mayong adlaw. Mayong adlaw man, Doc. Madamong salamat sa pag-imbita sa sining programa. Akong ginatamyaw ang aton nga mga viewers, kabay pang Diyos magapakamayo sa aton tanan, samtang kita magatuon sini nga pulong. Yes, kabay pang Diyos magapakamayo sa aton. Sa hindi pa makauturan si Sir Manny magabasa sa aton sadsaran nga teksto aton na ko ang aton mga ulo. Sa siningation ginoyari kami nagapalapit sa imo, nagkakilala sa imo pagka-Dios. Karon amon ginatugyan ini nga pagtuon, kabay pa Ginoo nga makutlo gid namon upod sa amon mga kauturan nga nagapalamati kag nagatanaw sa sining nga programa. Ang pinaka maayo gid nga mga punto sa sining nga semana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Sir Manny, aton sa sarang nga teksto. So ang aton nga sentro sa atong lesson subong semana nga kita sa Exodus chapter 20 verses 22 and 23. Kapitulo 20, versikulo 22 kag 23. Akong pagbasahon sa Ilonggo version. Kag ang Ginoo nagsiling kang Moises, amo ini ang isiling mo sa katawhan sang Israel. Kamo gid nakakita nga ako nagpakighambal sa inyo gikan sa langit. 23. Dili kamo maghimo sing iban nga mga dios nga pilak upod sa akon. Ukon maghimo sa inyo sing mga Dios nga bulawan. Yes, and that's correct. Sir Manny and Doc B, Living the Law, ang aton nga lesson 9 para sa August 23 to Agosto 30. Living the Law. Ang sa Ilonggo pa ang pagpuyo, ang pagkinabuhi sa ang pagkabuhi sa kasuguan. Ang plano gid sang Ginoo is that His people will be different from the rest. Amo na ang iyagid nga plano sa pagtawag niya kay Abraham. Tini ang mga Israelinon nga rin na subong sa kahanayakan sang Sinai. Amo na ni ang pagsugod nila to identify themselves as a nation. And then the promise of God, you will be a peculiar nation, a different kind of nation,
a unique one, and you will be a kingdom oppressed sa amo na. So now they are starting to become a nation of God. Sir Manny, ano pa ginahimo na kita sa aton nga introduction diri? Sa introduction mga kauturan kay Doc, kung na-notice diri nga ang atong lesson nag-emphasize nga kung ano ka importante ang kasuguan kag ang gahimo sa kasuguan, the lawmaker. Yeah. Kay kung example diri sa lesson, ang Pharaoh nag-ara siya sugo nga ipapatay ang mga bata or ang mga lalaki. So it reflects his character nga siya malaot nga tao. Pero kung may ara isa ka hari nga magkaman siya nga may ara scholarship for 18 years old man, then it reflects po nga may ara gid siya tigipusoon nga generous kag amo na nga ang kasuguan ga reflect siya kung ano ang gahatag o sino ang naghatag sa kasuguan. Okay, yes Doc, ano pa ginimo na tulpang dan sa Doc, matuod na nga ang kasuguan reflection of the character of the giver of the law. giver. So makita nato ang ehemplo nga ginhatag diri sa aton nga leksyon nga sa ginhambal ni Sir Manny nga sang si Pharaoh naghatag sang kasuguan nga pamatyon ang mga kabataan. So umuto ang reflection sang karakter ni Pharaoh. Ang diri sa aton pagatunan amo man may mga batasan ang Ginoo para sa iyang mga katawhan. Kaya ang ining batasan, it is within the bounds of a covenant relationship. Makita naton diri sa aton pagtuon kung paano ginpakita sang Ginoo ang iyang karakter pinaagi sa paghatag sang iyang mga palatukuran, sang iyang mga kasuguan. Sino ba ang gusto nga may kasuguan, no? Damo nga mga tao nga hindi gusto sang kasuguan kay daw kuan na siya mo daw kuran na para sa ila. Pero within the covenant relationship makita naton nga ini nga mga kasuguan, it is not a wall, no, that surround his people, but it is a kind of a hug. Because it's a relationship. Ginahakos kaniya. Ginapalangga kaniya kay luyag sang Ginoo nga proteksyonan ka. No, kaga sa amo sini nga bagay makita naton nga pinasayigid ang palatukuran sang aton Ginoo para sa iyang katawhan. And that's correct. Sang si Pharaoh nagsugo pamatyon. Nag-reflect sa iyang karakter. Wala siya nag-after kung ano sino ang mga ini. Kundi ang iya lang kagalingon, ang iya una-una. Ang iyang welfare. But on the other side ng Ginoo, nagahuna-una sang future sang mga katawan. Nga iya gintagaan sina nga kasuguan. Amo to Sir Manny ning ilustrasyon. Unang isa ka lawgiver maghatag, isa ka hari maghatag sang scholarship. Okay, in other words, katanaw siya nga ina nga bata, mangin leader, mangin maayo, may buwas damlag. Kaya iti kinatagaan niya sang kung siya si Buano pa maayong kaugmaon. Balik ko sa imo, Doc Vic. Ang Code of the Covenant, sa tapos ng hatag sa Ginoong napulo kasugo, may ara paginiban ng mga ginhatag ng Ginoo aside from the Ten Commandments. May ara pa, Doc Tomado, dugang ini sa napulo kasugo. Ang napulo kasugo ginhatag sa Ginoo dito sa bukid sang Sinai. Yes. So it is a broader principle of God's law. But paano ini i-apply ining broad principle sang kasuguan sa Ginoo dira mismo sa konteksto sang Israelita kaupod sang sinanga nasyon, ang Code of the Covenant amo ini ang dugang nga ginhatag sang Ginoo para sa ilaw. Kung paano ni i-apply ini prinsipyo sa ilang konteksto. So may dugang nga mga kasuguan nga ginhatag ang Ginoo para sa ila. Sir Manny, may ara ba lang rason behind nga ang Ginoo aside sang napulo kasugo, may mga code code sa Ilonggo, may mga palatukuran. Nga ginhatag pa ang Ginoo. Yes, for what reason? Sa lesson na to, emphasize siya sa specific nga mga sitwasyon, Lok. May ara mga sitwasyon like sa ilang time may slavery. Pero iba ang slavery sa ilang time sa Hebrews because ang slave sa ilaha after pagka 7th year free ka. Pero kung mustay ka sa imong master, kay ganahan ka sa imong master, may ara po ka choice nga mustay lang. So amo na may ara rule or
principle of the law nga to show the love. Even though you are a slave, you are still valued. Pero iba man sa slavery nga like sa panahon sa history nga ang slavery pwede patyon, pwede lang ibaligya, pwede lang kay property sang owner ang slave. Kung anong gusto niya wala mahimo. Pero ang law diri nga isa ni siya sa mga law nga kinahanglan gihatag sa Ginoo para to show nga siya ang gahimo sini nga law pero ga-show siya nga love, i-value ang bisan slave yan. Yeah, sa aton pa Doc Vic and Sir Manny, aside from the Ten Commandments nga simple lang gid nga mga sugo, kay general principle ng Ten Commandments, may ara nga mga specific nga mga punto. Kaya ang isa sang rason diri nga ako nakita, kay ini ang mga Israelinon were slaves dito sa Israel. They don't have the practice sang pag-apply sang kasuguan. Ang ilan nakita iya dito sa slave, ang ilan na tawhan nga they are oppressed, nga they don't have the freedom. Kagti wala sila pakipaki kung patyon niya sang mga Ehipto, ang mga Israel, they don't have much care, they don't have much worry kay that thing can happen to them. Pero diri na everybody has the freedom. So everybody has the right to exercise his freedom. That's why amo na nga may mga code of principle or ginatawag sa ano ni sa aton nga leksyon, Code of the Covenants. Yes. Oo, Doc. In Code of the Covenant, makita nato ni sa Exodo 21 pakadto sa 23. Ini nga mga Code of the Covenant, naghambal ini sang mga palatukuran like slavery, how to conduct, how Israelites would conduct themselves when it comes to violence, ang propriedad kung paano nila tanawon, kung paano nila ihimuon ini, ang social responsibility nila, even ang ilang pagpanimbahon. Ang purpose ini is to help them apply the broader principle of the Ten Commandments, and also to help them how to live a kind of a holy life. Yung komunidad sila mo. So kinahanglan pakita nila nga aside nga ginluwas sila sang Ginoo, ipakita man nila nga kung paano ang pagginawi isang mga tao nga mga linuwas. So isa ini ka butang nga dapat gid naton intindihon when it comes to the giving of this kind of laws. Yes. And then another Doc ako nagawon, another pa nga ang naghatag ang Ginoo sa madamo pagin nga mga palatukuran kung sa ano pa mga other laws aside from the Ten Commandments. Kay ti ginapakita agin sa Ginoo ang humanistic of the Ten Commandments and the divinity, the divine aspect of the Ten Commandments. I agree with Doc ang humanistic side. Kaya ara makita to ang social responsibility laws, ang laws pertaining to how to protect the vulnerable, mga widows, mga orphans. Tama gid ini ka importante ini para sa ila. Kay ang kunaton gani padayon ng pagtuon sini ang kasugoan na pulo kasugo is a law of love. Love na to sa Ginoo and love na to pagkadto sa tao. More laws, Sir Manny, sa aton nga Monday. So ang ako pa nga na observe diri Doc about sa Monday nga lesson, gin-establish po sa Ginoo ang ang ceremonial laws. Labi na gyud ang mga feast nga highlight. Ang tatlo diri gi-mention nga ang Passover, and then Pentecost, and then Tabernacles. Ang Passover is very important gid Doc nga kini nga mga ceremonial laws mag-point out mo gani siya ni Jesus sa Messiah nga maabot. Kag sa Passover ma-remember nila Doc ang lamb. Patay sila og lamb. They will kill a lamb as a sacrifice. So it points out sa coming Savior. Ang Pentecost naman is it emphasizes man sa kanang sa Pentecost ako na-remember sa among lesson sa sanctuary sa una kay mo make sila og the best bread but with leaven. So ang point dira is bisan ano pa na ka best imong gihimo kuan gina may ara gina nature nga makasasala kag gusto sa Ginoo nga emphasize ani nga feast nga kita kinahanglan kita mag-depend sa iya. Kag ang katatlo naman ang Tabernacles amo naman ni ang mag-tent ni sa Doc kanang it emphasizes nga in 1 week mag-stay sila sa temporary nga
puloy-anan kag it emphasizes sa ato aman labi na kay subong nga temporary lang man po niya nga ato nga daw we are in a journey ba Yeah. pareha sa like the tent lang sila kag temporary lang gid ang kalibutan kag may ara langit nga gin prepare ang Ginoo. Yes, and that's correct. Very nice point nga. Tiyan mo na, we are now traveling towards Canaan. Tiyan mo man to, sila nagkakadto man sa Canaan, alin sa ito. Tigin-tagaan sila mga palatukuran for them to be able to fulfill and to obey the Ten Commandments. Okay? Ari man di sa Monday naton ang mga prinsipyo about mga kasapatan. Oo, nga kung ang isa ka baka nimo nga turo mag-away sa piyak nga turo, ano ang paghukom kay hindi naton ibutang sa aton kamot ang judgment. Oo, Dok. Kundi may ara ng mga judge sa mga sasunod naton nga eleksyon nga sa adlaw Tuesday nga God has given them judges. Amo tong ginatag ni Jethro sa kay Moses nga Jethro, Moses, hindi mo na mahimutanan magbutang ka sa mga hukom kag mag-segregation o grupo-grupo mo sila by thousands, by 100, by tens, by 50s, by tens. Agud to nga ang paghukom maayo ang ang pag-judge, ang pag-evaluate ang kaso between isa kaso manami ang magwa. Yes, Doc. Imagine ba yan? It's this very, very interesting ning sa Monday lesson naton, Dok, kay part of the laws nga ginhatag sang Ginoo para sa ila ining kasuguan sa mga kasapatan. Imagine bala, Dok, ang imo nga karabaw, ang imo nga kanding nag-crossover sa imo nga kwan na kanding o karabaw sa imo nga neighbor nag-crossover sa imo nga imo nga bakod nagkakadto dito kag ginkaon niya imong tanong mo anong imuon mo karon. So akong ako pa sinay mo ko picturean ko na kag sa i-post ko dayon sa kwan sa Facebook o kasuhan ko ang nag-ano no or i-tax ko ang tag-iya sang kasapatan para ma-leksyon man siya. So ini siya nga kasuguan daw makita nga to daw ay pulos bala pero importante ini kay may mga kasapatan sila hindi mo na mapaiway sa imo nga pagtuman sa napulo ka sa kay kung nila sang inaway mo dili man lang gani sa sipak kung anong sapat mag-crossover pwede mo na patyon pwede na patyon sa imo nga bakod so amo ni siya bala, Dok. Tama gid ini ka importante but silingon nga may ang propiedad ang kasapatan may bilis sa tubangan sang even kasapatan kay bisan ta ang sabat sa sabat ya hindi lang tao gapahuway mo kundi basta ang sapat. So importante gid bala kita sa tubangan sa Ginoo kita tanan nga kaya ang isa pa gid nakita nako God is very meticulous in small matters. Kay dira sa small matters mabala naton how we deal with bigger matters. Kung meticulous kita sa mga gagmay nga butang ina nag-reflect nga meticulous man kita sa dalago nga butang ang Ten Commandments the biggest law of God kung hindi ka nami relasyon mo sa neighbor mo kay nag-away ka mo kay ang baka mo gandin mo to damo bala gyud na sa bakod kanding ang utang wala mo bayaran so for tanon ang imo kang pagtuman sang napulo ka sugo is affected. That's why I'm really agree. Now God's original plan. Doc Vic, balik ko sa iyo. Anong imo natalupang dantuling? Natalupang na ang original nga plano sang Ginoo nga they need to what? They need to go back to the promised land and possess the land and possess the land. Sa pagbalik nila hindi lang isa ka pamilya kundi isa na ni siya ka nasyon. Kag hindi nga nasyon gisegregate ang mga tao gin-count na ang mga kalalakian mga 600,000 men but may army sila. May army sila. Pero hindi sila magsalig sa ilang army kaya ang Ginoo ang makipag-away para sa ila sa pagkadto nila sa pagposes nila sa pagin promisa nga Ginoo para sa ila nga lugar may maatubang sila nga mga katalagman may mga nasyon sila nga atubangon pero ang Ginoo ang manguna sa ila kag amo ni siya makipag-away sa ila. Imagine pati hornets, mga buyog. Lakip diri mo awayon ano madampig sila kag awayon ila nga kontra
amo na ang away baladok, hindi sa pinaagi sa Yes. kusog nato. It is the Lord's battle. Yes. We need to trust in Him. Kag amo nang luyag sang Ginoo. Yeah. No, nga magsalig lamang ang iya nga katawhan para sa And that's it. Siling sa Ginoo, tindog lang kamo. Pagtanawan ninyo kung ano ako mag-away no? para sa inyo. Para sa inyo. Even the doc, no? Tingang question, tinga nga mahimo magporma pa si Moses sang mga soldado. Kaya ko nang Ginoo mag-away sa ila. Oh. Pero ang punto diri hindi nga sila mag-away. Okay. Ang punto diri nga ginforma lang ni Moses, ginorganize lang ni Moses. Kag isa gani diri para sa paghatag sang fear, sang kadlok sa pangunta. What is 600,000 compare sa batalyon ni Paraon man? Gamay lang na. Hindi ang not even trained. At iya trained to yung kabakay mo kwan. Oh, so hindi iya ang plano sang Ginoo nga mag-away sila man to man. Ila lang niya i-organize for them kahit ibisan diri sa Pilipinas. May mga army kita, not necessarily mag-away, kundi mag-protect kag mag-organize sa aton as a nation. Tiya mo na, subong may mga bagyo ng ang army, may mga marine, may mga ano na nga nagabulig sa aton. Sir Manny. Ang ako madugang diri Doc, kaning about sa ginhambal sa Ginoo ni Abraham nga ihatag niya ang land pero nga centuries pa man or 400 years ang na-mention diri. Pero ang lesson gali behind that is it is the probation ba nga kung gitagaan man sa Ginoo ang Israelites grabe sila mag-complain along the way, grabe lang complain, pero ang bisan sa slavery pa nga time hasta nga ginluwas sila, grabe gyapon nga complain, kag hasta gid nga sila kinahanglan nga mag hinulsol hasta man gali ang mga katong sa inhabitant sa Kanaan or mga wicked nga mga nation nga wala sila Dios, gitagaan man pud gali sila kanang probation ba Dok. Pero katong pag way gid sila nagpati na gid pag conquer, the conquer is a judgment from the Lord. Yes. Nga isa siya sa probation and then judgment. Amo man gyapon ang subong, no? Ara pa ta probation. Kung ma-close ang probation, ang judgment kag ang Ginoo can coming kag magpuyo kita sa heavenly Canaan. So amo man gyapon daw type kag anti-type ba ang Yes. kuan? That's correct, Sir Manny. Kasi halin sa pagtawag kay Abraham, hasta nga sila nakagwa halin sa kaupilupinan sa Egypto is 400 years, more or less. Amo na ang saad, amo na ang ginambal sa Ginoo kay Abraham. Okay, ang imo ginambal, Sir Manny, may dua ka rason. Okay, to give the Jews or the Israelites the opportunity to really feel nga sila katawan sa Ginoo. Kag paghatag man plaso sa mga hidden nations nga hindi nila i-oppress kag ila kilalahon ng Dios. Pero kay wala nila kilala, ginpamatay sila sa Ginoo. That's why nga ang Ginoo nag-lead out sa pagmatay sini mga ara sa Kanaan. And that's it. Eye for an eye, Doc B. Anong kuandri? Babato ta. Eye for an eye mo, tooth for a tooth. This is not a law of vengeance, Doc. Yeah. But ang aton nga lesson naghambal, it is a kind of a law of it's a kind of a called the retaliation law. Lex Lex talionis, no, an eye for an eye. So kung nakasala ka kag nakuhaan mo na injure mo ang mata sang isa ka tao, so amo man na ang imo nga amo man na ang compensation ang buhaton sa imo, but this should be according to our lesson, this should be done through the evaluation of the judge. So may ara hukom nga naga-evaluate sini. So tama ka importante ni kay kung tanaw naton, I came from Mindanao. Once nga may patay nga Muslim dito sa Mindanao, dog, ara dayon rido. Balos sa rido, kabalo ka na rido, ubusay lahi ni Dok mo. okay. Ubusay lahi na siya. Once mapatay mo, tandugon mo ang akon nga pamilya, tandugon ko man. Ubusay lahi. So ini nga sort of a primitive kind of law. But in Israel, kanami sa ila, kay may ara sila sang law of Lex talionis, kag tama ka importante ni kay kung may na-injure ka nga butang batok sa imo si katao, bantay ka kay nga aman mabalik man na sa imo. It's a kind of a sense of justice baladok nga hindi ka makahimo sa mga injustices against
It's a kind of prevention. Hindi ka maghilabot sa imo kapareho nga you need to take harm against them. And then, ang isa pa punto, that's correct. Ang isa pa punto, nga ang emphasize ang Ginoo, nga eye for an eye, tooth for a tooth, nga hindi ni mo kwaon ang law sa imo kamot. Nga ibutang mo sa imo kamot. Because, kabalogi kita, nga vengeance is not mine, it is God's. Ang Ginoo na kabalo sina, magpina sa ila. And that's correct. Sir Manny. Sa diri pagidok, may ara, by evaluation, pwede makabayad proper monetary compensation. Yeah, that's why may mga hukom, may mga judges. Okay, bayad ko, sorry kayo. So, it's a matter of reconciliation nga para sa salo. Dili siya magpatyanay, kung dili i-judge siya dayon, ikaw, kabayad ka mo ni. So, it's a matter of reconciliation siya, Dok. Amo ni ang akong... Kaya ang application man sang pag-consider sang isa kagisay. Nga, kung kita makamo man na, kaya mo nang buhaton sa aton, hindi man manami. That's why we will not do it to others. Kung sila nakasala, balusan dapat yun taman sila. Wala ginasang, amo na ang mga prinsipyo nga ginhatag man sa Ginoo sa ilang mga sa ila. Kaya they are becoming a nation na Dok. That's why ang ilang mga palatakuran as a nation must be a godly one nga directly coming from God through Moses. Dok, ang kanami sini Dok, kay gin-quote ni sa aton Ginoong Hesus dira sa Mateo 5 bersikulo 38 kag 40 pakato sa 48. Ginbag-o ini sang aton Ginoong Hesus, gipadalman pagid niya ni. Kaya ang application ini hindi pinaagi sa aton nga kundi paagi sa aton pagpalangga dira sa aton isig katawo, you know. Ginpadalman pagid niya ang ining kasaguan base sa gugma, hindi sa retaliation or sense of justice. Kag ini pagid dati gin-quote sang Ginoo ang Mateo 5. Ti ang 5 halin sa uno pakadto sa dalom mga beatitudes na bulahan, blessed are those so forth anon. Na ti amo ni ang context, amo ni siya ang ang background sining eye for an eye. Sir Manny, do you have some more? Kag sa pagidok, kung yung basahon eye for an eye, tapos dira na rin basa na to ang pray for your enemies, do good to them that do evil. So grabe ang prinsipyo gali sana nga dalom, tapos yung hambalin nito nga mamahingpit ka mo sama nga yung amahan sa langit, mahingpit or loving unconditionally ang context gali sa dito. So amo ni gali hindi siya pwede nga i-apply nimo na siya nga mopatay kag tawo. Hindi siya pwede nga i-justify nimo mong act by quoting this kay sala gali ang context niya mo. Sala ang context. Kaya naghambal lang atong Ginoong Hesus, love your enemies mo. So ang himuon ta basta may enemy ta is to what? To do harm against our enemies. Kag ini nga term eye for an eye, hindi niya iya sang Ginoo nga term. Gin-quote yan halin sa mga hidden nation nga mga prinsipyo nga eye for an eye, tooth for a tooth, amo ni ang iban. That's why kita kag gin-reapply ni sa aton Ginoong Hesus, tama ka importante ni Dok, i-reapply niya sa kung paano ini himuon, kung ano nga klase nga batasan ang iya nga mga katawhan maga-approach sini nga kasuguan. Tama ka importante ini Dok, kay as an Adventist we are also tempted to do something against our enemies, but Jesus Christ told us nanghambal sa aton we need to love our enemy. Sa Thursday way nagkikita duwa na lang kami nutong nabilin. Obedience amo na siya. Tisiling ni Pablo sa Roma 12 versikulo 9, never, beloved, never revenge yourselves, but have it to the wrath of God, for it is written, vengeance is mine. Amo nang siling sa Ginoo. Ang pagpatimalos hindi inyo ari sa akon. Yes, Sir Manny. Ang context pagina ni Doc sa Romans 12, ako nabasa sa 21, ang badre nga overcome evil. Dauga ang kalautan paagi sa paghimo sa maayo. So amo ni siya nga kung gihimo ka dautan ang Ginoo, itugyan mo siya sa Ginoo, pero buhati siya sa maayo para madaog hunos nga siya gali ma-converter mo po siya kay nagiyahan po siya sa Ginoo kay daw nag-wonder siya nga maayo ra gyapon kabisan madaot ka o madaot siya sa imo. So amo ni Doc ang akong observe siya. Yes, Doc. Tama ka importante labi na sa mga Adventista. This is very very important. Kaya ang Ginoo amo siya ang
siya ang magatimbalo sa aton. Nagapati kita nga ang Ginoo magabalik. Kag siya ang magahukom sa tanan. So nga ay butang pa naton sa aton kamutang ang paghukom nga siya lang may ara nga gahom sini. It's God's prerogative wala sa aton nga kamot. So ang aton nga himuon is to submit all these things to the Lord. Yes. Ang tendency naton is to take revenge but the Lord is telling us that it's His. Yeah, mga kauturan, ang aton leksyon karon ang mga palatakuran nga kung paano magkabuhi ang mga katawan sa Ginoo kag hindi nila malapas ang napulo ka sugo nga amo ang reflection of God's character. That's why damo sa mga palatukuran nga ginhatag sa ang Ginoo sa mga Israelian for them to really obey the Ten Commandments. Mga palatukuran nga hindi nimo masalikway, hindi nimo ma-neglect because these are all will bring you to become obedient to His law. Wala na kita pa na naubos na. Mga lang ko kay Sir Manis ang iya last word and then eventually si Doc Victor ang Montaño. Okay, so mga katuran, ako nga ihambal before kita matapos is ang kasuguan sang Dios ga-reflect sa iyang gugma kag sa iyang batasan, sa iyang karakter. Kag kung ang tao mag-disobey sini, sama lang ang imong gi-reject ang iyang love. So kita isip mga Kristohanon, Seventh-day Adventist, living the law means obeying Him with faith and love. And when you love, kung igugma nimo ang Ginoo, hapos lang ang pagtuman sa kasuguan. You will live the law according to the law kay palangga nimo ang Ginoo. So mula na nga kitang tanan ara kita pagpalangga sa Ginoo kag magkabuhi kita nga may ara gugma hasta nga tutob nga magbalik ang atong Ginoo. Amen. Yeah, Doc Vic. Ang kasuguan sa Ginoo, Doc, it's not a restriction to us, no. Hindi ini siya kaangay sa wall nga gasurround in order to restrict our freedom. As what I have said, ginambal ko kay it's a kind of hug ni sa Ginoo. Hakos. Hakos niya sa nga preventara niya kita nga makahimo sang butang makaguba sang aton nga relasyon sa iya. It's also a kind of inong makita mo sa bangin pasaka ka kung isa ga-travel ka kag sa bangin ni ara sa mga heads ano na siya, may mga kudal na siya, naamo na siya. Amo na siya nga do not go there. No, do not go there. Because the moment you go there, sigurado ko gid nga may matabo gid sa imo. Agang kanami sinidog kaya naghatag sini nga mga kasuguan palatukuran ang Ginoo. Daw gin kaanggid ko ini sa kaangay ini sang imo balang ginhigugma sa kinabuhi nga ginaprotektahan ka. Okay, hindi ka magpagabi ha kay sa panahon ng pagabi may matabo sa imo. Asawa mo bala naghambal sa imo or ibutang sweetheart nimo nga naghambal sina sa imo. Hindi ka gid magreklamo dok kaya feel mo gid nga para sa imo para sa inyo nga. Kag diri sa concern. Concern amon ang kanang Ginoo God as a concern for us. That's concern gid sa aton. This palatukuran kag mga kasuguan for us to be obedient. Kay siling sa Ginoo, if you love me, keep my commandments. The way we keep the God's commandments, ini ang mga palatukuran nga mga hedges, mga kudal nga hindi kita madagdag sa bangin, hindi kita madagdag sa pilas, but we have to follow the path until we reach our destination. Mga kauturan, thank you again. Kabay pa nga ang Diyos, nagpakamayo sa aton, sa siningaton pagtuon. Sa hindi pa si Doc Vic, magapangamuyo. Atong na pasalamatan si Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, John Luciano Joligi, and Goldie Joligi Jr., Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, Ladil Labalan Gascon, Marlobel Hiruta Lorin, Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumar, Jimmy Trino and Ma'am Aneli Trino Perdido, Antipas Piedad, Marlene and Pastor Phil Peregrino, Helen Barbasa, Dr. Erwin and Dr. Roda Hardenico, Mark and Meryl Mendoza,
and then Ido and Fee Midon Bandes. God bless you among mga sponsors. Yes, Doc Big. Ginadayaw ka naman kag ginapasalamatan Ginoo sa paghatag nimo sa amon sa higayon, sa pagtuon sini mga pulong. Ikaw nagpahibalo sa amon Ginoo nga ginhatag nimo ini nga mga kasuguan agod to kami proteksyonan kay ginhigugman nimo kami Ginoo. Gani buligi kami nga tumano nini. Ini sa pagtuman ginapakita namon nga kami man nagahigugma sa imo. Kag pinaagi sa pagtuman ikaw maga-sanctify man sa amon. Luyag nimo Ginoo nga kami man maaman sila nga puluy-an nga ginandam nimo para sa isa-isa sa amon. Kagkabay pa Ginoo sa pagtuman sining kasuguan ang among mga karakter mangin kaangay sa imong karakter man. Kay ang ining kasuguan is a reflection of your character. Kabay pa Ginoo ikaw magabendisyon sa among tanan labi na sa among mga viewers nga padayon nga nagasubaybay sini nga programa. In Jesus name I pray. Amen. Amen.